wawalas ang pili. Para sa inyo kami nagapaningkamot kit. Impormasyon nga klaro kag masaligan. Para sa kaayuhan sang bugos nga banwa naton. Sa handom sang aton pinalangga nga mayor. Dang Anthony Veliquias, dalon sa tagsa ka pumuluyo. Ang serbisyo kag programa sang banwang hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang banwa sang hinubaan. Nagapamangina, Barangay Damutan, Talagagay, Pagtugangan, Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puo, Alim, Asia, Ivy. Pulwanan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangge! One hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Tingog sa pumuluyo, tingog sa hinubaan. Balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyong kapante. Kenneth Perez! One hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaibig nga mga lugar. Magadulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kaupod ang inyong kapartner Kenneth Perez. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Good morning, good morning, good morning, good morning! Mayugid nga aga, mayugid nga aga banwang hinubaan. Mayugid nga aga sa 13 ka barangay nga sakop sa banwa sang hinubaan. Padayon na kita mga partner magapangalaga diri sa aton nga istasyon Pagbanaag Radio, the official radio station sa Promotion and Information Office. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayugin nga aga sa aton pinalangga nga mayor sa Banwa sang Hinubaan, Mayor Dap Anthony V. Daurazaga Reliquias. Kagauman sa kay Vice Mayor Francisco Toy Bilbao upod sa mga SB member. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayugid nga aga sa tagsa ka mga department heads sang LGU Hinubaan, department heads, section heads, kag mga staff
nga kung sa diin nagapadayon sa pagserbisyo para sa pumuluyo sang hinubaan. Good morning! Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayo man nga aga sa mga job order sang banwa sa hinubaan. Kag of course, mga immersion nga mga estudyante, no, immersion students sa nagkalain-lain nga mga eskwelahan diri sa banwa sa hinubaan kag sa iping nga lugar sa siyudad sang Sipalay. Kagina sang aga sa flag raising ceremony ara ang Nabulaw National High School na welcome gate sa ilang ginapatigayon nga immersion diriya sa banwa sang hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayo man nga aga sa aton ring promotion and information head Mr. Ramer Matugas, at the same time our technical side kapartner naton John Squared Kubida, aton ring program director sa Pagbanaag Radio. Sa din mga padayon kita sa pagpangalagad, mga padayon kita sa pagserbisyo, pagi sa pagpalabot sa mga tipo naton nga mga news and updates. Mga updates nagagikan niya sa opisina sa aton pinalangga nga mayor, at the same time mga kapartner, mga serbisyo publiko. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyo nga para sa pamuluyo sang banwa sang hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 38 minutos na nakaligat sa taknang alas 10. Simultaneously live kita mga partner, loud and clear. Live na live kita sa 96.7 FM. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Mayo man nga aga sa radio station manager sa 96.7 The Lovely News FM, Dr. Saldi Reliquias, kaupod sa kay program director Mr. James Bernard Goodboy Reliquias, upod sang puwersa sang Zia Corporation, Geyser Gas Station, Jobs Pharma and Love Lanes Pharmacy. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sini nga aga mga kapartner, isa ka masiling naton meaningful nga pagpatigayon sa flag raising ceremony. Kay kon sa diin mga kapartner, may mga balita nga ginminsaheng aton pinalangga nga mayor. Kag ini nga mga mensahe mga kapartner makahatag sa aton igtalupangon. And it can also inspire us, especially sining mga nakasulod naman liwat obra starting for February 1 hasta sa June. Dente kung wala kay kapasaway, padayon yang imo nga pag-obra diriya sa banwa sang hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Aton karon ipalapot sa inyo mga partner ang recorded nga minsay sang aton nga pinalangga nga Mayor Dap Anthony Vidora sa Reliquias to give us more update kung ano naman ang gina-target nga mga proyekto sini nga tuig, ano nga mga priorities ang imoon sini nga tuig para sa banwa sang hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Congratulations sa tanan nga mga taga-hinubaan nga nakatapos na sang outtaking ceremony sang tinalikdan nga adlaw sa Iloilo Convention Center. Kung sa diin mga kapartner, gingutok ang Iloilo Convention Center sa kadamo-damo sa nagraduate kag nakapasar sa board exam diri mismo sa Region 6. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ti isa na dira siguro posible gid taga hinubaan mga kapartner.
Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Tiyato man dito mga partner kay nga aton nga eldest daughter ti nakapasar man kakaluyan nakakuha man nakapasar man sa board exam kag nga nadala man sa gin-OT taking kagapon mga kapartner. So congratulations guys sa tanan nga mga nakatapos na sang OT taking ceremony as professional teacher. Kung taga-inubaan ka, ga-monitor ka na subong o kung parents mo ga-monitor, congratulations sa inyo. O, di ba daw sa ano bala? Ang imo bala nga pagpangabudlay bilang inikanan nagahatag sa imo sang alibyo, nagahatag sa imo sang kapagsik na despite the fact may mga kabudlayan ka na eksperyensyahan hasta makatapos ang imo nga bata, pero at the end of the day makita naton nag-OT king na, nakita naton nga gamay na lang nga mga tikang magtudlo na sa mga kabataan, gamito na nila ang ilang profesyon. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Amo na da. Welma Dueño. O, sa mga nagka-comment, comment lang mo mga partner kay basahon ko lang na. Lagson ko lang niya basa. Harvey Agravante, good morning. Good morning, Sir Kenneth from Purisima, Alasio, Aiza. A partner Kenneth, good morning from Janber Placido. Mayong aga ka partner Kenneth from Barangay Asia, Wilmar, Dueño. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Sini nga aga mga partner may nasampulan gid. May nasampulan gid nga single nga motor nga gasulod gyapon sa area sang Bantay Dagat. Ginasay na da parking space. Bot silingon hindi ka na to magrikta kay may baral man da. Tiyan pamangkot kay wala man to may gabantay. Di tagain nyo man break kadali ang gabantay. Ang punto na di amo ni kabalo ka na ginabawal masulod ka pagid. Amo na sila nga kay wala bantay pwede lamang kasulod. Now, may CCTV, may mga nagatanaw dira. Kung sumulod ka sa Bantay Dagat, dakop kadayon may ticket ihatag ang traffic enforcer. Goodbye. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. This is a good reminders para sa aton. This is a good reminders nga kung magsulod kita sa Bantay Dagat, may ara da portion nga ginimo parking space, dira kamo parking mga kapartner. Hindi kamo to magsulod sa Bantay Dagat, tiyaw kayo matimingan ka mga pulis, matikitan kamo mga ayo, alam mga gyapon nga mo pasensya. Tiyan mo na, danya ti sir, pwede kita ka parking. Hindi gani, pwede. May portion lang da nga pwede kaya mga parking. Ma-enjoy mo man nagyapon, mangita parking space da. Juan Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Sa hindi madugay mga partner, palabot ko sa inyo ang mga natipon naton nga mga balita. Balita mga kapartner nga makatag sa aton sa reminders santag sa naton nga himuon mga kapartner. Standby kita mga kapartner. Balita kag serbisyo publiko. Sa agad-aga, kagabi nga may paglawom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom sa hinubaan.
San Rafael, Puok, Alim, Asia, Pulwanan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangge! Balita kag serbisyo publiko, serbisyong totoo para sa inyo. Balita kag serbisyo publiko, tingog sa pumuluyo, tingog sa hinaba. Balita kag serbisyo publiko, kapupot ang inyong kapante. Kenneth Perez, walang hinubaan. Balita kag serbisyo publiko, walang hinubaan. Walang hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa akaraga, kagabi nga may paglaom, tingog sang komunidad, amo ang ginahandom. Sa pinobaan, kakaibing nga lugar, balita kag serbisyo. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kagaibig nga mga lugar. Magatulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan, kagaibig nga mga lugar. Magatulong sa inyo sang nagapaga nga mga balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Kaupod ang inyong kapartner Kenneth Perez. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Oras sa Pilipinas, 52 minutos na nakaligas sa tak ng alas 10. Good morning, partner. Shout out kay Maninoy ko Janver Placido from Inopol de Pedro Laida. Partner Ino, good morning. Sana siling ko na mga kapartner sa sinilanggin nga aga. Tandaan nato na this is a friendly reminders. Buligan naton, suportahan naton mga kapartner nga ma-maintain ang bantay dagat. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Paano kita manginparte sinang pag-maintain sang bantay dagat sa kalimpyo kag sa katawhay kon lagawan mga kapartner? One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sinilanggin nga aga mga kapartner, may nasampulan nga nadakpan dira sa area sang bantay dagat nga nagasulod gid kag nagaparking sang ila nga single nga motor. Ang
punto sini amo sini mga kapartner. Tingwaan naton nga i-maintain nga tawhay ina dira nga mga area sa sulod para ang mga dinapit naton nga mga bisita, mga turista o kon mga local tourist naton kon magsulod sa bantay dagat katawhay bala kung tanawon nga pwede sila makatabok-tabok dira lakat kag may mga kabataan sila makalakat-lakat man dira halin sa sugod sa ginbutangan dira baral pakadto gid didto sa sulod. Di ba ka namin tanawon kung mag-amo sina mga kapartner? Di kita nga may mga motor, disiplinahon tama naton kaugalingon. Nga hindi kita magdala sang motor sa sulod, kay ginbutangan naganis ang baral, buot silingon, kay may baral, ginabawal. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Hindi na yan palang kinasiling nga kundi itong bawal, amo pang ginasunod naton. Juan Hinubaan, balita. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. So, ang natandaan naton mga kapartner ha, may nasampula na. Take on, kisa may harap pag inang kawat-kawat lang balala parking. Hindi nyo na napagimuon. Kay kon mataymingan kamo nga may magsugid nga may nagaparking sa sulod. Kag naabdan kamo sang pulis o kon mga traffic enforcer, automatic ticket. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Gina-implement ini mga kapartner para kita mismo nga mga pumuluyo, kita mismo nga nagalagaw dira sa bantay dagat, mangin disiplinado kita, kag sundo naton, suportahan naton ang programa para sa turismo mga kapartner. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Di namin niya tanawon, mabala kong damo galagaw dira kay wala mga saban nga mga motor nga nagaparking sa sulod. Di ba kanami, daw nung siling perminaton lang nga, daw mini Boracay sang banwa sang hinubaan. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Lagi na may na istorya ko nga maestro siling niya, kanami gidi partner magpangapi. Kay kung kisa, tilain naman ang ambience, marelax ang imo panguna-una samtang nagapangapi ka. Kay makita mo ang baybayon, nga makita mo ang kalaparon sang baybayon kag ang haklo sang hangin nga priska kun diri kaya mangapi sa may bantay dagat. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Damo na pinakanami kay kita mo halin sa aga may ara gid mga client nga nagakadto dira, mga customer, mga bisita nga nagakadto dira. Then, after sina pagkahapon-hapon hasta magabi, damo pagidira nagalagaw, kag iban gani nagapanyapon ang bilog nila nga pamilya. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Siling ni partner naton Harvey Agrabantin niya, ipang-clamp bala, ipang-clamp, hihihi. Hindi tara kinanglan, i-clamp kay makilala lang manato na sila. Dakpo na lang kag pabayro na lang anay isang violation ah. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Di, pareho sina kami nasampulan ha. Sunod-sunod na lang ikamo sina pang dakpon. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Tingwaan naton nga i-maintain mga kapartner ang katahom sa banwa sang hinubaan. Kay namin dira ya mga kapartner kay kon tahom gani ang banwa sa hinubaan, damo mga gapa-picture, gamo sang mga nagakonsiling pagaling nila. Kanami sang lugar daw Instagrammable nga lugar mga kapartner. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Selfie dayon sila. Tapos pag selfie nila nami ang pagkuha, nami ang pagkapsyon. Pamangkoton dayon sila sa ilang mga friend, di ninayon nga lugar nga daw kanami nga daw mini Boracay. Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Opo, di ba kanami kung ang yambal nila? Friend, dira na sa banwa sang hinubaan. Or diri ni sa banwa sang hinubaan. Di ba kanami? Juan Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ano pa iguro kanami ka magsiling bala ang mga taang mga nagabisita?
kadisiplinado sang mga taga-inubaan. Kay kung diin dito ang may parkingan, dito lang nila ginabutang. Di ba ka namin mamatian, no? One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Di sa padalayon, ginamat-amat plastar sa ngaton pinalangga nga mayor ang mga tourist spot lalagawan diriya sa Banwa sa Inuban. Siningat yun mga partner, pabati ko sa inyo. Ang mensahe sa ngaton pinalangga nga mayor kagina sa flag raising ceremony mga kapartner. Bilog na overboard, no? Lakpakan nila ng kumuliwan. Ano naman ang gili? Maten ba kumulit na na? No? So, kabay pa, hindi na rin siningad daw. Kabay pa nga pala yung natin yung ini. Isa ka daw sa kauras. Nga, pag-attend natin flag ceremony, hindi natin makita ang suporta ninyo. Hindi natin makita at hindi ninyo may baluan ang tagsa-tagsa na updates, no? Sa kung ano man ang nakalatabo sa ating banwa. So to start with, gusto ko yung nabiyagiyon ang ating mga department heads, section heads, dili si Dr. Perez, kapakanatan, Sir Raymond Toledo, Engineer Natalio, Sir Jimmy Camparihan, Executive Assistant 2, John Ray Ristin Liquias, Mameli Rinaldo of BPLO, Sir Soy Tilos of Tourism Office, Ramiro of PIO, Roem, and hindi ko na makita ang iba. No? Sa tanan, Alvin, ara? Sa tanan ng mga empleyado, regular employees, and job order employees, mayong aga sa inyong tanan. I would like also to acknowledge ang ating mga immersion students from Nabulao National High School, lakpakan natin, upod na ilang mga teachers. From Bilbao Pico National High School, the fourth batch of immersion students, no? Palakpakan natin. Una, gusto ko yun ma-discuss sa inyo, no? May mga na-confirm na kita ang mga job order employees ka so far, mga taga-kabilog. 150 na siguro, no? Ang may order, no? Mga padayon sa trabaho nila. Ang second batch, i-check na kung karon natin may mayon kung sino ang mga deserving nga aton ipabalikon sa pagtrabaho. Hindi niya renewal, no, ang aton sa sininga tuig. Nag-end ng inyong amuwa, so new hiring niya ang ininga tuig. Pero nakita ko nga yung tanan ng empleyado, nag-aubyon man, gusto kong doon nalipay ko. Gusto nyo i-hire na mga kamatalan? Okay, kamuno hindi ba kamo okay? So, why isang ibilin? Okay na sa inyo? Ang mga zero, ito yan sa pag-attend sa flag. Nang zero man sa pagpanindo. Okay, ang kulang to, anay? Kaya na, anay? Basta bawi na kamo sunod ng mga binulan. Okay? So, congratulations. So far, duwan pa ko sa maging cash out sa amon listahan, no? Ipakita ninyo ipailuhan natin ang sweldo. I know nga hindi malapit sa muna kadako, pero kwarta na sa mga taxpayer pagpailuhan tayo na sa serbisyo para sa ating banwa. Gusto ko man i-update ka mo this time, nag-create kita sa bagong section under the office of the mayor. Amoy niya ang poso. Ito ang natin ng Public Order and Safety Office. Gina-lead din sa ating Executive Assistant 2 mula Rican Belisas. Ang next in line niya, ang former policeman na si Sir Dennis Santes. Kapaka natin, aris dito. Ang sa operation, aris si Sir Jopel Castillo. Ang structure sa ating poso, ang muling enforcement, ari diri ang traffic, ang MPA guards, andyan sa sining opisina, building guards,
enforcement sa environment, ang enforcement naton sa bantay dagat, no? So naka-discuss na kami ni Sir Jimmy. Sir Jimmy, ang tanan ng mga kwan sa Metro ara Japon sa imo admin, but ang enforcement buligan namon, no? Execute mo Japon ang imo yang leadership as Metro officer. Wala na yung ginakwaan sa obligasyon. Kaya ang tanan ng technical na mga requirements, tanan ng mga obligasyon, budget, ara na yan sa imo. So iniya aton nga puso, ma-augment lang ni, no? Ma-augment lang ni. The same sa aton nga DA, na istorya ko naman si Alvin, although redundant na ako magbantay dagat pata sa under the office of DA, then may puso nga bantay dagat. Isa ka na lang, no? Isa ka enforcement, tungkol ang manpower naton, hindi ang muna ka damo. So ini ang traffic, asi sila, pero ang ibang na tao sa metro, amo man ang tao natin sa operation sa bantay dagat. So gamiton nato ng ilang nga time, kaya hindi mas tanan natin yun may dako sa bantay dagat. Uy, may gapamo, may lansan na din. Dapat sa sunod ng mga inadlaw, basta naton at mga sugod na. No? Ang aton smoking ordinance, hindi ko lang pa ang aton smoking enforcement, hindi na lang pag-ipandal sa inyo. Kaya may tao kung kumandol sila. So ang smoking ordinance, ang anti-littering act, kaya nakita natin, hindi natin pag-disiplinahon, ang tao yung mahaboy lang yung mahaboy basura. Makita natin sa mga dalanon, dahil sa may tumugan, kung hindi mo na basurahan. So Sir Jimmy, solid waste, mayo kito sa inyong pungkuhan taliwan. Approve na natin 10-year solid waste management plan. O palakpakan ta ang menro. Palakpakan ta ang team na nagpula o buktaw para ma-approve ang ating 10-year solid waste management plan. Kagkipinsahan ta na sir, diba? No? So dapat ang plano, kung hindi natin pag-execute sa insakto, magpapabilin lang ininga dambo sa gihapon. Kung ang ininga plano, hindi pag-ugyunan isang pumuloyo sa mga barangay, initanan mangin dambo lang sa gihapon. So kinahanglan natin bululigan, kinahanglan natin nga i-present in each barangay nga ma-reject ang ininga lahi, ang ininga plano down to the grassroots level, down sa household din natin. So ang isa natin nga din paminsan ramon sa team nga di ba nagpaninlo kita every once a week na SB resting, once a week. So madungan ang barangay. So yung mga kapitan ay willing din sila ng ilang mga workers maninlo man sila sa ila barangay simultaneous bilog na hinubaan dungan sa aton. So masalamat man ko sa kooperasyon sa barangay. Nakita nila na ang LGU ang aming nagtawon sa inyo kaya nagapaninlo ka mo ang barangay na gambal sa ako mayor, madungan man kami sa inyo. Paninlo sa areas nila in each barangay. Pero hindi ni Japon ang sustainability kabudlay. Kung isa na ano mapaninlo ta, ang tao mahaboy lang ang mahaboy basura. So high time na enforce natin ang ating anti-littering act. Pina-review subok, mag-create kita teams kag-ipander ko ini sa barangay. Barangay ang enforcement sa ating anti-littering act. So sa tourism naman, Sir Soy, nakamiting na ta ang budget mo ara na para sa dalan, sugpon sa ubong, dalan, pakadto sa Alanaban, and nakita natin nga may dalan naman ang Talakagay Tundamutan. Isa na gusto ko matabo, bukod man sa mga suggestions sa mga department heads, why not kumrawon talaga na to station on the course. No? Ang iba naman ito si Pino, si Pamela, at ako sa galing partner. Oras sa Pilipinas. Oras sa Pilipinas. 8 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Padayon ka nga nagapamati mga kapartner dali sa aton nga estasyon Pagbanaag Radio, the official radio station sang Promotion and Information Office sang Hinubaan LGU.
hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa aton nga pagpadayon mga kapartner kagina aton nabatian ang mensahe sa aton pinalangga nga mayor during the flag raising ceremony mga kapartner. Kag sa iya nga mga mensahe, isa didto nga mention nga ginatutukan gid ining tourism campaign mga kapartner. Ining pag-imbitar sa mga turista from around the world. Turista alin sa bilog nga Negros Occidental o sa bilog nga Pilipinas nga makilala ang banwa sa hinubaan kag dumtumon pirmi nga may pinakanami nga spot, historical nga spot diri mismo sa banwa sang hinubaan. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Hindi natin mapaktan na second quarter or third quarter of this year ma-fully operate ang Alanaban Falls. Imaginable kung ano ka namin ina. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ma-develop pagid ang iban nga mga tourist spot nga mga lagawan mga kapartner. Kay isa ka seryoso kag handom gid sa aton pinalangga nga mayor. Iplastar ining tourism diri sa banwa sang hinubaan mga kapartner. Inabalan ko magsiling ka nga malakat ka sa banwa sang hinubaan after sa imo nga pag-check-in sa hotel or sa resort. What's next? Ano ang sunod mong imon? Din ka naman makadto kon adlaw, din ka man makadto kon gabi, pagkaraso naman nga adlaw, din ka naman liwat makadto. Doa ka amusin na mga partner ang konsepto. Nga ang gina-focus, paano makagain sang visitors ang banwa sang hinubaan and at the same time, maka-profit man si banwa sang hinubaan kay tungod sang inyo kada bisita diriya sa banwa sang hinubaan. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sang Biyernes nga adlaw ginamonitor ang Bagyo Basyang. Kag in my end mga kapartner bilang isa ka reporter nagapanindog ang akon balahibo makita naton mga kapartner si Mayor Dap Anthony Vidora sa Garilikas ginulat niya gid nga siling matupagi ko na alas 11 wala nagakatulog ginulat gid ni Mayor ang alas 11 para mabalaan kon confirm nga magatupa gid or magalabay sa banwa sa hinubaan ang ulan nga ginpreparahan, ang bagyong basya nga ginpreparahan. Hindi atulog lahog mga kapartner kay signal number 1 nagdugay-dugay nag-signal number 2. But then makita naton mga kapartner tungod sinibalang isang masiling naton nga kung sila paganda isang kaupod ko nagligan nga naghulat sining monitor niya. May grasya gid nga ginabubo pero may sinubaan. Kay tungod wala naman gintupa ang ulan, maski pa paano may pabor. O kita mo na no. Kag imagine na mga kapartner si Mayor Dapi alas 11 na natulog sang gabi. Hulat lang kung madayon mangin nga matupa ang bagyo. Amo ng mayor yang nga wala ka nang hahanapin pa. Sa kanya na ang lahat. One, hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ano mga partnero, makita naton ang invitation sa program para sa Dangal ng Pinas. MDBR, gin pa sinunggan. Or nagapasalamat gid si Mayor Dap Anthony Vidora sa Garilikas kay isa sa mga awardees ang Dangal ng Pinas. Abangan nato no mga partner sa Marso na
batuno ni Mayor Dap ang award bilang dedicated nga public servant. Oras sa Pilipinas, 14 minutos na nakaligan sa taknang alas 11. O, dugay-dugay, mag-aenda kita. Dugay-dugay, mabatian nyo naman after 30 minutes, mga kapartner. Same station, 96.7 W News FM. Di, balik kita turismo bala, mga kapartner. Imagine nyo bala nga ang ubong i-develop. Ang Alanaban i-develop. Ang Sadawog i-develop. Ginapakita lang siya kaseryoso sa aton milangga nga sa turismo. Gani aton pa suportahan. May mga bisita, gani hindi ta mag-take advantage. Hindi pag-abusari ang ginatag sa aton nga kaygaynan. Nga maka-market. Especially kung may event. Yan muna yung mga partner namin da. Nga makita naton kung paano gina-maintain ni Mayor Dap ang pag-push sining mga local tourist destination diri sa Banwasang Hinubaan. Ori naman o good news sa may mga nagapamahili na may listahan ginsang pamahili. Amo na ganin siling ko sa inyo. Kung diri ka mo magtutok, diri ka mo mamati, halos tanan diri nga balita kompleto. Oras sa Pilipinas, mga kapartner, 16 minutos na nakaligan sa tak ng alas 11. Ay, hindi natin pagalipatan na March 14 and 15 alumni gun capping. Oy, pista sa Barangay 2, February 14. 12, 13, 14. SK Night, 13. Dayon, Video Key Challenge, 13. Yan. Abangan nyo mga kapartner, aga pa announce diri ang kagawad, SK Kagawad mismo sang Barangay 2. Abangan nato ni na namin 14 no kay ko no. 14 Valentine's Day no. Do may date ka dito. May DJ. Oy, may tokar DJ ha. Lagaw ka mo sa Barangay 2 sining palaboton nga Biyernes, Sabado, Domingo. Ayon. Ha? Thursday, Friday, Saturday gali mga kapatid. Wala anon ginang wala galagaw bay lihan. Tapos sa opening day, sa second day may fun run mga kapartner. Ang may ligon da mag-intrad lagan, damo ginadi sa binubaan ilig sa lagan. Kadto kamo sa Barangay Hall, palista kamo dito kung may mga registration. Kay ang second day sa 13, may ara nga fun run mga kapartner. Yan, thank you kay Day Krisa, ang SK Kagawad sang Barangay 2.
So na mga kapartner, damo pa ko di lista, may mga listahan kundi sa tanan nga mga fiesta sa bilog nga hinubaan amat-amaton kundi sa inyo announce mga kapartner para no hindi man kamo bala magulpihan dira. Kag mag-set na yung liwat naman sa schedule nga dason adlaw dito naman ko ho. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Yan, partner naton Mayok. Ayan, naglabay ni sa ato. No? Shout out lang da ko no sila ni Janber Placido. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Yan mga kapartner. So, congratulations gid sa liwat sang mga teachers nga taga diri sa Banwa sa Hinubaan nga nag-outtaking na kagapon dito sa Iloilo Convention Center. Abangan naton mga partner, wala na kita sang oras. Abangan pag naton sining kasimana, may invited guest naman kita. Base ko may question ka mo, may pabalo ka mo, you can inform me. Kontakan nyo ko mga partner ka, invitaron ta ka mo sa schedule naton 10:30 to 11 or 11:30 para sa One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Sa ngalan sa aton radio station, sa ngalan sa aton nga mayor sa Banwa Hinubaan, Mayor Dap Anthony Vidora sa Garilikas. Kagaman of course on the technical side, ang partner naton John Squared Cubid. Kagaman sa mga nag-amati na subong sa Sia Corporation. Ari ko di subong sa Banwa, pero mamatian kita na loud and clear. So sige po mga partner, padayon kita sa pag-upod sa aton pinalangga nga mayor sa pagsulat sang bag-o nga kasaysayan nasyon. Ini si ka-partner Kenneth Perez. One Hinubaan. Balita kag serbisyo publiko. Sa aga-aga, kagabi nga may paglawo. Tingog sang komunidad, amo ang ginahandong. Sa hinubaan, kakaiping nga lugar. Balita kag serbisyo, handa gid ipalaot. Mga serbisyo nga dapat ninyo mahibaloan. Mga programa nga para sa pumuluyot tanan, nga ginadala sa aton ni ka-partner Kenneth Perez. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Programa nga ginapamatian sa pumuluyot. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Magadulong sa inyo nagapagang nga balita kag serbisyo. Serbisyong matuod, wala sang pili. Para sa inyo kami nagapaningkamot gid. Impormasyon nga klaro kag masaligan. Para sa kaayuhan sang bug-os nga Banwa naton. Sa handom sang aton pinalangga nga mayor. Dam Anthony Veliquias, dalon sa tagsa ka pumuluyo. Ang serbisyo kag programa sang Banwang Hinubaan. Ang 13 ka barangay nga sakop sang Banwa
Barangay 1, Barangay 2, San Rafael, Puok, Alim, Asia, Bulwangan, Dawag, Kulipapa, kag Barangay Sangke! Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. Balita kag serbisyo publiko. Tingog sa pumuluyo. Tingog sa balita kag serbisyo publiko. Kapupot ang inyong kapante. Kenneth Perez. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaibig nga mga lugar. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Ang programa nga ginapamatian sa mga taga-hinubaan kag kaibig nga mga lugar. One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko. Serbisyong totoo para sa inyo. One Hinubaan, One Hinubaan, One Hinubaan, balita kag serbisyo publiko.